Di kun ini ang tatlo ka commissioners, no? Pabor kay appointees ni si subong ni Presidente Digong, siling nila ma-declare sila kay Bongbong Marcos as qualified. Kung qualified si Bongbong Marcos, ang tandem nga pagkakampanyahan sang Duterte grupo will be Bongbong Marcos and Sara Duterte. However, kung May 9, 2022 elections, nagdaog si Bongbong, nagdaog man si Sara Duterte, pero ang Korte Suprema declares him as disqualified. Di kung disqualified siya, after sang May 9, 2022 elections, ang matabo sinada, the position sang presidente will be vacant. Now, kung mo vacant siya, ang masumer sina sang vacancy will be the Vice President, Sara Duterte. The position of the Vice President will now become vacant. Kung vacant na siya, kumo nga si President Duterte nagpapili senador, kag ang matabo sinada, in all likelihood, siya man ang Senate President. Kung siya ang Senate President, kay ginpili siya sang 23 ka mga senador o 24 na siya ang Senate President under Article 7, Section 7, 8, and 9 of the Philippine Constitution, nagasaad inadira. In case of vacancy of the Vice President, ang matabo sinadira, mabulos ang Senate President. Okay? So matabo sinada, ang Senate President, amo ang mabulos Vice President. Ang guaya sinada nga ang mapungko si President Duterte. O amo ina ang isa ka senaryo. Pero kung ang Vice President kay ang Presidente qualified, kag ang President nagbakante sa sina nga senaryo, ang President will nominate from the Senate and the House of Representatives kung sino ang mabulos nga Vice President, and after that, ang posisyon will be confirmed by both houses, the Senate and the House of Representatives, by a majority vote, voting separately. So ang senaryo bubupon sa muni, ang posibilidad nga kung mag-Senate President si President Duterte, kag hinali bumakante ang Vice President, siya ang matalos dira. Kaya sa aton nga konstitusyon, ang ika-third man nga pwede makapungko Vice President will be the Senate President. In the absence of the Senate President, hindi siya qualified, the Speaker of the House, ang aton nga House of Representatives, ini siya nga role, bumbopons, lain iya sa Amerika. Kaya kung magbakante ang Vice President, ang mapungko iya ang Speaker of the House. So in our case, ang mapungko sinide, just in case madisqualify si Bongbong Marcos, kag magtalo si Sara, bakante ang Vice President. Under our Article 7 sa Constitution, ang Senate President amo ang magatalos sa Vice President. Waya sina Duterte and Duterte running the affairs of our government. Bumbopons? Okay, no? So sa senaryo na iya kung madaog siya, no? But speaking sa iyang winnability, paglantaw mo, still President Duterte can get a seat from Senate after sa 2022 elections, attorney. Ano paglantaw mo? Ako pagtanaw sina 80 to 90% madaog si President Digong kung senador lang ang pagpilian. Kay solid vote ina iya sa bumbopons ang iboto sa kay President Duterte. Why na nag-question niya nga madaog siya sa senator? Question lang sinadaya kung madaog si Sara o kung madaog si Bongbong. Of course, kung si Bongbong Marcos ma-disqualify siya on or before May 9 of 2022, ang matabo sinada ang pagasuportaron sang Duterte Group will be Bongo as President and Sara Duterte for Vice President. Bongo Pons. Grabe nga mga twist kung mag-amo sina, ano? Pero speaking sa iya, kung magdaog siya nga may Senate President siya, so still ang majority sang Senado iya kaalyado, no? Kung matabo? Yes, kaalyado ni President Digong. That is why nga ang matabo sina, hindi man ta makasiling. Although nga sa survey, si Bongbong Marcos bakod. Pero
ginpreparar na gani si Bongo agod magsabat sa sina nga senaryo because ang grupo nila ni Presidente Gong hindi man nila lahog nga mga abogado ang nag-influence dire. They know already nga the case against Marcos is strong, although not very strong, kundi strong, no? Nga posibilidad ma-disqualify siya. Kung hinali ma-disqualify siya on or before May 9, 2022, si Bongo ang mong suportaron nila for president, si Sara Duterte for vice president. However, kung hindi ma-disqualify si Bongbong Marcos sa May 9, no? Ang possibility sini is nga si Bongo will withdraw in favor of Bongbong Marcos. Bongbong Pons. Okay, no? Sige. So, ari naman kita. Like sa sining senaryo, abi, no? Marcos for president and tingin adopta naman Sara for vice president. Kontra sa tandem ni BP Leni Robredo and Senator Kiko Pangilinan, Manny Pacquiao, Lito Atienza, Ping Lacson, and Tito Soto, Isko Moreno, and Willie Ong. Attorney. Kung hindi mag-coalesce, kung hindi ni mag-unite ang opposition, kaysa subong, kung tanawin mo, si Manny Pacquiao, medyo medyo natayog ang bigamay. It's because nga daw nag-attend siya kag nag-istorya siya kay President Tigong. Ang iyan na nga pag-istorya kay President Tigong will be interpreted as something may pangduda na ang iyang grupo. Di kung may pangduda na ang iyang grupo, ang matabo sina Bongbong Pons nga ang libog ulo sa mga supporters ni Manny Pacquiao kung sino iduso nila ang ilang buto. Kaya kung tanawon mo, ang PDP Laban, medyo tumayog ang PDP Laban. Okay. Imagine, dawain na subong sang kusibing kag Pacquiao-wing. Daw nadula na ang wing-wing na ginatawag. Nahimo na lang na PDP Laban. Daway na gani sang may ma-volunteer na magpapili sa linya sa ang PDP Laban. Kaya bisan si Bongo, dawlain naman partido ya. That's why nga hindi siya hindi pa ni siya very fluid, very volatile pa ang sitwasyon sa subong until May 9. So ang matabo sinadira karon kung amo na nga senaryo masadya ini kay kung hindi mag-unite ang grupo ni Ping, ang grupo ni Isko Moreno kag ni Leni Robredo, ang matabo sinada bintaha para sa grupo nila ni Bongbong Marcos. Kay bisan ano ta pangasugid nga si Bongbong Marcos amo ni ang tataya, diktador sa una, tungod sa martial law, damo nagkalamatay, damo man siyang ginatawag nga balikronism, no? Nagbangranon ang mga grupo ni President Marcos, pero ina ang mga butang, ang mga stains ng martial law, hindi na makita sa mga young voters. That is why, hindi katingalahan nga kung maglibot ka, damo pa ang magsiling nga sa kay Marcos kami. Damo makita ha. Bisan ano pang masugid, nga amo ni sa President Tigong, kung tanawon naman ang inagyan ni President Tigong, of course, kadamo kagit isaway kay President Tigong. Pero, ang pinili ay ini, ang tao nga nabenepisyohan, perti man kadamo, no? I am not saying I am for Duterte. I am only, ginaplastar ko lang ini para mabinag-binag sa pumuloyo. Example, ang aton nga mga empleyado sa gobyerno, nakabato ni sila sang sweldo, nag-increase ang ila sweldo tungod kay President Tigong. Ang taxes ang aton nga mga empleyado sa gobyerno, nga kung hindi magsobra ang imo income, 25,000, libre ang imo nga taxes. Pila iyan ang nabenepisyohan sina nga mga empleyado. Ikatatlo, ang sweldo sa mga kapulisanta nagdoble. Tiding kakita amo na. Ang pension sa aton nga mga retirees sa SSS kag GSIS nagsaka man. Ti initanan sila nga na benepisyohan sa ginhatag ni Presidente Gong. Minsan ni sila lawig. Niya under the Duterte administration nakabenepisyo kami. Pero kung tanawon mo naman sa negative side, perti man kadamo nga isabay mo kay Presidente Gong. Kaya sa droga nga away, ang mga inosente to nagkalamatay.
perti pamuyayaw ni Presidente Gong to the point nga aton nga mga pankababainhan daw nagdubo ang ilang moral. Ang aton simbahan Katoliko buyayawon man ni Presidente Gong. Di ini siya i-quantify mo ni ang negative ka nga positive sini. I-total mo add minus equals kung pila inadira. So kadto ikaw sa ginatawag bubupos nga statistics, no? Kay bisan ano nga sugid, ang SWA survey nagapakita nga si Presidente Go naga-drop ang iyang rating pero hindi dako mga Jutay. 5% to 7% lang jutay. In short, siya pa lang ang presidente nga naglabot 80, malapit sa 90 nga kung mag-drop gani siya, especially sa issues ng Parmali, sigurado kita nag-drop ng iyang rating. Pero ang question, pila gid ang i-drop sina dira? Ayhan nakalabot 30% or 20%. Kaya negative ang issue sa Parmali. This is the most damaging yang issue against Duterte because while he is fighting corruption, he is already kadling sang mga kanday dargade nga bag-o lang to gani nadakpan sa airport. So these are issues, legitimate issues against Digong. However, ang question sina, ini bala nga mga issues nagkadto sa class C kag D? Ini nga issue bala base A and B lang ini siya. Now, you go to Lene Robredo. Kung magkadto siya, Negros, 40 kadamo sang naga-attend. Sobra, linibo ang naga-attend nga salakyan. Pero ang pamangkot amo ni. Ini bala ang presence ni sang nag-attend sa kay Lene Robredo. Do they represent the class C, D, and E sang aton sosyedad? Eh base sa elitista lang ni siya kag educated nga mga tao. So these are things na i-consider nimo Bongbong Pons. So in short, hindi pa ta makita sang klaro kung sino gid ang madaog sa sining nga eleksyon. However, ginatinguhaan gid dapat na mag-unite ang aton opposition. So that's the only thing, no? Nga mabatuan Isko nila Moreno. ang Marcos, Bongbong Marcos, Sara Duterte nga tandem attorney. Ang unity sa opposition. Karon ini ang grupo ni President Tigong. Kung ma-disqualify si Bongbong, ara si Masalo si Bongo. Kung hindi siya ma-disqualify, sulid ang bruto ni karon niya ni Bongbong Marcos kag ni Sara Duterte. Ang nabili niya nga anti-Duterte, tulungaon pa na siya. Makadto pa na iya sa kay Isko Moreno, makadto kay Ping Lacson, kay Manny Pacquiao, kag makadto pa kay Lene Robredo. So, to me, ang grupo sa oposisyon dapat gid, it is a must nga once and for all, ini ang mga personal nila nga interests should be set aside nila and then unite. Without unity, they can never beat Bongbong and Sara Duterte. Kay historically, if you will recall, bisan pagpapili ni Marcos against kay Cory Aquino, 1-on-1 ang away. 1-on-1, hindi 1 against 4 or 1 against 5. So, kung tanawon mo gini Bongbong Pons sa subong nga sitwasyon, hindi kita makasiling nga ang pagdalagan ni President Tigong for senator pabor dito sa kay Lene Robredo. Because kung tanan mo, hindi ka makasiling nga pabor kay Lene Robredo, pwede mo na balon nga, pabor man ni kay Isko Moreno, pabor man ni kay Ping Lacson, pabor man ni kay Manny Pacquiao. Because there are 5 against pro Duterte. Ang anti-Duterte, siyempre, partidahon pa sa 4. So I think balantayan ini, dawig pa ning inistoryanay Bongbong Pons kag may debate. Ini ang debate ni will be very crucial sa debate because during the 2016 election, ang dako to nga factor gid nga nagdaog si President Tigong ang ilang nga debate. Ang ilang nga debate. Nakita sang pumuloyo na perti man magsabat si President Tigong, simple lang. May away pa siya droga. Pero iban dira ang iyang mga kandidato, nakita mo naman, mayong mang in English si Marojas, pero hindi makarikta sa aton pumuloyo. Ang style ni Duterte nag-click sa debate. If you will recall, bisan sa US election, ang debate ito ni John F. Kennedy kag ni Richard Nixon,
ang nagpadaog to sa kay John F. Kennedy nga kabansi pinaka slimmest in the history sang US ang debate nila. So that debate will be very crucial because diri mo makita kung ano magsabat ang isa ka kandidato. Kung mangkuton da karon sang West Philippine Sea nga issue. Anong isabat ni Senator Manny Pacquiao? With all due respect. O sa sinama issue maperdi sa debate si Manny Pacquiao. We go to Isko Moreno. Isko Moreno perte magambal. Da madala ang mabuhi ang mga patay. Nakarelate siya sa mga pigado. Pero ang question naman subong, sino gid ang masuporta kay Isko Moreno? Kay kung tanawon mo, sikat siya sa Manila, pero ang question, sikat siya sa Mindanao? Sa Sikat probinsya? siya sa Visayas? That will be another question. Okay. Now, kadto ka naman kay Ping Lacson, senador, guwapohon, pero ang issue against him, di koratong baliling, Di ba dula? Daser, ang Daser, di Daser Corbito case, no? These are issues nga hindi naman dula ya sa pumuluyo kay tibag-o pa. While martial law ya, dugay na to ya. Pero ang mga Daser Corbito, init pa, kag bag-o lang, ang ibang mga tao nakabalo sila. Okay. Issue only ni Juan Robredo. Kung sila ni Juan Robredo, naka-vice president, asawa sang aton nga sekretaryo sa unang ka-honest man, kag modelo man sa governance kag sa iyang honesty. Kag ang isa pa da katahom tungod nga babae siya, kag sa aton subong bumbopons sa porsyento sa mga kababainhan, no? Out of 63 million registered voters, ang mga babae is about 53 to 55%. Di ko ni nga mga kababainhan magtingob, anong mahimo sa mga lalaki kung magtingob sila? Problema kay hindi naman na sila tanan magtingob. Kay ang isa ka babae nga nabilin si Sara Duterte, pero vice mayor, vice president ang iya nga ginapapili iya, hindi ka presidente. So there is only one female candidate. Kag si Lene Robredo. Guwapa man, ang weakness niya siling sang iban. Niya tama ka weak kay Lene Robredo. Si Lene Robredo maka-counter man. Ano nga pagka-weak man? Gina-atake ni President Duterte. Nag-yield siya, nag-surrender siya. Wala. Pero ang mga lalaki, kanday Gordon, kang ang iban pag yung mga senador da, may isa way ginagambal no to Duterte. Bisan si Senator Manny Pacquiao, when the issue of death penalty ginpasar sa Senado, siling ni Digong kay pabor siya, upod man si Manny Pacquiao. So dire mo makita, bisan ano ka kalalaki gali, you become weak because ang Malacanang nagkumpas na. Pero tanawa si Lene Robredo, nag-yield siya, bisan ano nga laga sa iya, bisan ano nga hikay sa iya, ara man siya gyapon, why siya magdikit niya kay President Digong? Kag sang ginpili siya, nga mo siya mag-head sang ginatawag nga commission or isa ka task force nga mag-away sang druga, ginbaton niya. Si Digong pa yang wala iya magbaton. Dra mo makita nga si Mr. Duterte naka-intindi to nga kung gin-acceptar to ni Lene kag kung gin-allow ya si Lene nga mag-implement sang away sa droga, here comes a lady nga pakitang gilas nga matapna kumandali ang droga nga wala pinatsanay. That is why nag-change mind si President Digong. Nga delikado ni. Base ang maning makapasikat sa iya. Pero that proves already na hindi weak si Lene Robredo. She's a strong woman. Stronger than any male candidate sa subong. Amo na mambal ko kay ngaman, wala agad sa iya mag-yield to President Digong. Everybody says yes to Digong. Nobody can say no to Mr. Duterte. Bisan ang mga senador, pila na nagkalabilinda ang nagambalda na mag-go against President Digong. Trillanes, Drilon. Bisan kanday Soto, nag-upod sa iya. Bisan kanday Ping Lacson, nag-upod man sa iya. That's why it is not maribat dayon sa Lene Group nga maghambal ang ibang dira naka-weak tungod nga babae siya. So these are pros and cons na dapat tanawon sa aton ng mga butante. Pero Bombo Pons, ang debate ni kulaton naton.
kay dira naton may baluan gid kung ano ni ang aton nga mga kandidato. Kay isang una sa survey wala pa debate si President Digong number 5 lang siya sa survey. Pero after the debate, pila ka debates to, do tatlo ito ka debates, nag-pick up until such time nga 1 week before election, siya naman nagabanse. Ano ang ginabansiya niya? Ano ang mga factors nga nagabansi siya? Una, si President Digong was a different man. For the first time in the history sa aton nga eleksyon, nga here is one guy na maghambal siya, duwaya gambal ya sa entablado, naga-converse siya sa mga pigado, naga-converse siya sa pumuluyo, makarelate siya. Second, ang issue nga gidalalaya was to fight drug addiction. Sino nga kandidato na magluwas kay President Digong sa 2016 election na siling maaway sa droga? Wala sila nagdala sinang issue. Si President Digong lang. Sino nga kandidato nga perte pamuyayaw? Si President Digong lang. So he was a different candidate from the rest of the other candidates. Amoy ni nga mga factors siya na naglain si Digong kag naglaog siya. If you will recall, Pons. Muna ang bantayan Yes. nato. Nawiti dugay-dugay pa man ang debate, no? Dali lagi ta importante nga natapos ang substitution sa Bong, so we can focus now, no, on what we need, no, as a public servant, no, sa San Maraga Pulonggo karon ginilihir sang mapumuloyo nga liwat naman mangayo sang buto sa mapumuloyo, ibutang naman sila sa nagranaan nga pwesto. So November 15 is over, attorney. Thank you gid, no, sa nga mga opportunities. Anyway, tigakulit kami sa imo to get some opinions and interviews, no, para nga at least madugangan ta pasanag, no, sa aton sa nga mga tagpamati ka mga botante naton. Thank you gid, attorney, kag maayong gabi sa imo. Salamat gid ka mayong gabi sa tanan. Okay, salamat. Attorney Jumax Ortiz, isa sa mga kilala, no, nga constitutional lawyer kag political analyst, no, diri sa bahinsang syudad sang Bacolod. Well, there you have it. Balaan ta niya, no, sa debate bagay ti damo tatalaksan mo, no, sa gusto ta nga mangin presidente, buton ta may presidente sa masunod nga eleksyon. Bantayan nato nina. Importante na tapos na ang substitution, no, kag makabalik na kita sa normal, no, back to basic. So good buwas nga daw, no, ang politika pigad na nanay kay ti kuana, no, nang unahon ta nang pagaway sa COVID para makabalik na kita sa normal nga pangabuhi. Sige, magabo po lang kita mga panumdom, balik kay kita pagkatapos gidamang sani. Stand by. Bacolod Number 1! Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa aton nga pagpalagad 5 minutos sa kaligid sa tag ng alas 9 sa gabi. Ay pinakaligtas nga update karon no sa siring kamatayon no sang isa ka pulis sa bahin sa police station number 6 sa patayon na karon no sa pagparagad sa Bombo Hanay sa gabi. No, Staff Sergeant Benji Giron. Sige, tambay na sa Santos Rosario. Masunod man ang Bombo Hanay sa gabi. Lunes ka presentasyon, petsa 15 sa bulan sa Nobyembre 2021. Inyalagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa Opo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong.
kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makatagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginuhong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus, kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo
that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka manugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksugid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrofon ay ang bus. Nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Lunes, pet sa 15 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita sang 40 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ila mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gin magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa ilo kita sa aton nga mga headlines, diri kita na sa aton COVID update no. Naganubo na gid ang nagaduga nga kaso sa syudad kag probinsya, partikular na subong adlaw bangod nga 8 lang ka mga kaso ang na-record diri sa Bacolod City kag lunsay local cases ang mga ini. Samtang sa Negros Occidental no 27 naman ang nagdugang kag lunsay man local cases. Samtang 3 ka mga college schools ang napahanugutan na nga makapatigayon sang face-to-face classes nagikan sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 11 tanan ka mga buluthuan no ang napahanugutan sang CHED sang Commission on Higher Education diri sa Western Visayas. So sa 11 ka mga eskwelahan sa Western Visayas, kalakip sa napahanugutan sa face-to-face classroom instruction amo ang University of St. Lasal, USLS Bacolod, Southland College sa Kabangkalan City, kag Northern Negros State College of Science and Technology sa syudad sang Sagay. Apang ang pagpatuman no, ang limitado lamang kay kaangay mambala sa USLS Bacolod kung sa diin ang face-to-face classes ang ginpahanugutan lang sa 3rd kag 4th year College of Nursing kag clinical experience sang College of Medicine. Apisar nga ang pagumpisa sang pilot implementation sang face-to-face classroom instruction ang dapat subong adlaw no Nobyembre 15, ginpili naman sa USLS Bacolod nga idugon ini sa Nobyembre 22 bangod sa pila ka mga sirkumstansya. So maayo kaya at least bala amat-amat na no nga masuguran ang pagbalik sining face-to-face classes kag mas hindi bala risgo kay kon college level ya may mga buot na ang mga estudyante nakahibalo na sang ilang mga responsibilidad. Samtang for the past months no kadamo sa mga balita sa paghikog diri sa syudad kag sa probinsya man sa Negros Occidental kag isa sa mga factors amo ang depression. Ang syudad sang Bacolod ang nagpakigbahin sa ilang official Facebook page
sa kung sino man abi ang nagasuprer no sang depression may ginaagyan dabi sa iyang mental health. Sarang kamo nga makasik no sang professional help paagi sa pagset sang appointment sa ilang psychiatrist sa Bacolod City Mental Health Clinic. Ang contact number sang Bacolod City Mental Health Clinic is 034-700-0647. Kaga bukas man no, ang ilang klinik Lunes tubtob Biyernes alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Hindi naton pagsuluhon ang aton nga mga ginagyan kay hindi gid kita magkahadlok no nga magpangayo sang bulig kaya may mga mental health clinics man ang aton nga gobyerno partikular ng aton nga syudad no nga handa gid nga magpamati kang magbulig sa aton. Dugay-dugay aton man na check yaro ng update tuhoy sa isa ka pulis nga naluthangan kagabi didto sa Hisusa Heights Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City. Maya statement to kay Bombo Gracelyn Lubaton ang hepe sa Bacolod Police Station 6, si Police Major Leo Estopa kung ano nga sahi sang pulis ining biktima no. Kaya nagka-survey man ini ako nag-survey ini bilang traffic investigator sa nasambit nga istasyon. Aton man ako haon ang detalye tuhoy sa isa ka senior citizen nga nalumos kag nadulaan gid sang kabuhi sa Banwa sang Calatrava. Samtang sa sa Banwa sang La Castellana, 26 anyos nga lalaki ang nadakpan sa pagbayular sa RA 9165 o kon ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 may kaangtanan man no sa pagbaligya o kun may kaangtanan man sa illegal nga droga pinaagi sa mobile patrols Banwa sang La Castellana. Kag-anay priso sa paglapas ng illegal nga droga nagbalik na naman sa prisuhan pinaagi sa drug buy bust operation. Amo gini kalabanan no mga nagaka-avail na ablas ang plea bargaining agreement ang mga una na abi nga nadakpan be sa buy bust operation na priso tapos pagkapilabi ka bulan or tuig nakagwa. Pagka pila lang ka adlaw, pila lang ka simana, pila lang ka bulan, nagbalik naman sa illegal nga buluhaton. Mga wala kadudlaan, no? Samtang nagkapakigangot kita sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton, diri kita anay sa aton nga balita nasyonal. Natuldo ka na gid man mga kabombo ang mga spekulasyon kag BBM Sara gid man ang endgame no sa pila ka adlaw nga circus kag drama nga natabo sa bahin sang administrasyon. Kaina abita may mga pasabog na naman no, may mga twist and turns bala madamo ang nagalaom nga mapadalagan pa presidente si Inday Sara apang wala so ma-vice president na gid siya. Kaina nag-file sa certificate of candidacy si Presidente Rodrigo Duterte sa pagkasenador. Kag siya ang nag-substitute kaya Mona Lisa Visorde sang federalismong dugong dakilang samahan. Ang bagani niya anay presidential spokesperson Harry Roque, former na no, hindi na siya spokesperson subong kay nag-resign na siya kaina kay magapadalagan man ining si Roque bilang senador. So suno kay Roque, hindi gid kuno matabo nga magbunggoanay o kon magakontrahanay sa isa ka posisyon ang mag-amay nga Duterte. Although suno sa iya no may pagsunggudanay nga nagakatabo sa karon sa tunga sang presidente kaga ni Inday Sara kay luya gid yang daan ni Duterte no nga magpadalagan bilang presidente si Sara kay siya kunong highest sa survey. Hindi siya kuno yang kay Bongbong Marcos kag kun vice gid man no. Kagin push gin man ni Sara ang pagka-vice president. So si Bongo ya kuno iya nga suportahan sa pagka-presidente. Wala kita nakahibalo no kung drama na naman ini apang ang importante wala na sang substitution natapos na. Hindi na pwede maka-substitute kay tapos na ang deadline apang sarang gihapon nga maka-withdraw ang mga kandidato. So, Bongbong Marcos, Bongo, Leni Robredo, Mayor Isko, Manny Pacquiao, Ping Lacson, magadepende na sa aton gihapon no mga kabombo ang desisyon kung sino magapungko kabay pangamuyuan tagin no mga yogi kita sang wisdom kung sino ang aton butohon kay diri magadepende ang futuro sang Pilipinas sa masunod nga anom katuig. May presidential debate pa man so bantayan taman ina kaga aton man bantayan kag pamatian ang ila mga panindugan. 52 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang nagapakigangot pagta mga kabombo no kaya Bombo Gracelyn Lubaton kay aton man to okon live to dugay-dugay siya Bombo Gracelyn sa Bacolod Police Station 4 kung sa diin na under sang Bacolod Police Station 4 ining natabo balang pagpangluthang okon naluthangan kagabi no ining si Police Staff Sergeant Benji Hiron no
Geron 48 anyos kag traffic investigator nga na-assign siya sa Bacolod Police Station 6 kag residente ini siya sa Barangay Granada kagabi. So ang natabo kagabi no ining suspetsado bala ang nagatrabaho didto sa may balaligyaan sang Hollow Blocks. Ang ginkilala kay Reggie Buatag, 97 anyos, kag residente naman din siya sang Talisay City. Susuno to gani kagabi no sa suspetsado kay Reggie Buatag, hindi man kuno niya luyag bala ang natabo kay nagpukutay sila nga daan sining biktima no ni Police Staff Sergeant Benji Giron kag didto naglupok kag naiguan sa tiyan ining pulis kag nadulaan gid sang kabuhi. So aton check karon ang dugang nga background sining aton nga biktima no, sining biktima kaya may statement to ang hepe sang Bacolod Police Station 6 kag iya ginaragway kung ano gid bala nga sahi no sang empleyado o kung sang personnel, police personnel ining biktima nga si Police Staff Sergeant Benji Hiron. 54 minutos ang nakaligad sa taknalas 9 ang gabi. Siningation na ato na checkeron ang mga balitang natipon sang patrol kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jai. Live kita subong sa Police Station 4, no, sa Barangay William Bombo Jai. So, natabo ko na kagabi, Bombo Jai, na shooting incident in saka troop or saka membro no, sa Police Station 6 ang biktima patay din sa Sergeant Benji Hiron Bobo Chere. So subong aton nga balikano ang natabo kagabi kay may nakuha kita nga panaysayon no, bilog nga panaysayon sa naka-witness mismo sang natabo kagabi Bobo Chere mga alas 6. So mayara gid gali Bombo Grace nga taho to nga nakakita gid samtang sila ang nagapukotay, ang nagalalisay. Yes, may alabang mo siya rin nakakita kag isa ini ka helper o kung nagaobra sang Hollow Blocks dira sa Hollow Block nga ginapanag-iyahan sa pakaisa sa biktima nga si Sergeant Heron or Benji Heron Bobo Chaire. So according sa iya gingalala na sa naton alias Dorting Bobo Chaire. Si alias Dorting no ang nakakita gid kagabi sang pinukotay nga natabo. So, Bobo Chaire, ang pulis o biktima diri nga si Sergeant Heron ang nagadala sa iya sa lakyan nga carry na siya. Oo. Dason nag-atras ini sa pasulod no sa Hollow Blockan, no? Nag-atras ang iya sa lakyan rason nga wala siya makilalaan sang suspetsado nga si Reggie. Pero according sa witness hindi man sila kilalanay, no? O kung wala pa nagkit-anay mo Chaire, sa 8 ka bulan nga nag-obra dira si Reggie sa Hollow Blockan. So wala makilala ang iya siningaling nga tubang pakaisa sang iya amo nga tag-iya sa Hollow Blockan. So Bombo Chaire, sang atras ning ang salakyan naghambal ining si Reggie nga ano naman, no? Muna ba yung Chaire? Singal bala nga paghambal kag ining biktima ta nga si Sergeant Benji Hiron, no? Naghambal man sa iya nga gago ka karon. Amo to. Yes, gago ka karon. Uto na naog sa carry pagid mo Chaire ining biktima ta. So ang tono ni Reggie amo ning nagpa-trigger, no? Kung naakig man si Sergeant Hiron. So, siya, nanaog siya, kag ginatubang niya ang suspect, nagbalik man niya siya sa iya carry, kag pagwa iya carry, kag parking bala sagwa, no? Nagabalabag pa sa dalan, no? Kag pag parking niya dito, nagbalik naman sa sulod, no? Ginatubang niya liwat si Reggie. Pero si Reggie, iyabang mo dyan, nagsulod. Nagkuha sang sundang. So nagkuha man siya gali sang kutsilyo, Bombo Grace, hindi ka ngay siya ginhambal kagabi ito nga wala siya kuno sang armas. Amon nang panaysayon Bombo Jaire according sa witness no nga si alias Dorting. So Bombo Jaire sa pagkuha iya sini sang sundang no daw ba pa siya isang bayo nasuksok na sa kaging sukbit ang sundang sa iya sini nga kilid no laba iya short kag timing no pagbalik sang police o kung ni Sergeant Heron, no? Nagsiling sa nga naano ka
gago ka karon. Muna. O, tapos nagambal si Reggie nga, ano na, sirman? Muna. So, tapos gintampo yung siya bumojere ni Sergeant Heron sa makaduha ka beses. Ito, ang balya kagabi nga gintampa siya kuno. Yes, so gintampo yung siya sang twice gid, no? Bumojere. Kag nagsuling layon si Heron nga kagago sa imo. Muna. Tapos, ining si Alias Dorting, wala yan makita. Ang ining si Sir Heron, no? Nga may dalang armas. No? Ang nakita lang niya, ang kutsilyo nga ginaagawa nila nga duwa mo Jaire ni Reggie kag ni Sir Heron. So, ang mga nag-inagawa niya sila, kung gingabutan ni Reggie sang kutsilyo, ang ining biktima kag ging hanos, no? Hanoson nila or ano, tayaan abi. Wala maigo kag gindakop ni Sir Heron ang iya nga kamot. So, sa nakuha na ang kutsilyo, abi ako nagatayaan na sila nga duwa sang kutsilyo nag-agaway, Jaire, dito na nagpagwa sa armas panguthang si Sergeant Heron, no? Samtang nagaway na sila sang kutsilyo, danay, Jaire, nagsinggit, no? Nagsinggit na si Reggie kay papang niya, kay tawagin ni kay Alias Dorting, papang, no? Singgit sa nga, pang buligi ko, no? Kay may armas na siya, no? Tapos ang witness, no? Ara malang bikis siguro na ganuman, no, nakibot man bala, no? Wala man katambag dayon, no? Kay may mga armas ning duwa mo, armas pang luthang kag armas pang muno. So naglupok na ba mo Jaire ang armas, no? Kag Mamo Jaire, maglupok sang armas, inaigo na si Sergeant Heron, nagambal pa ni siya kay Reggie nga naigo siya, no? Buligan sa kunudanay. Tigin buligan magigumbo Jaire. Sang sospetsado, ining biktima, yung papungko pa, no? Amo na. Kag samtang nag-aagaway to sila, no? Sang sundang kag may armas na ni si si Sergeant Heron. Nag-ano pa sa gani, nagamba pa sa suspect nga, huy gago, ang ginauyatan mo, buy ina, pulis ni, nagamo pa na ang biktima, Bombo Jaire. Pero kapukutay na sila yung daan niya, samtang gambal siya, kag aning suspect, no, nagapangayo man sang tabang. So, amo to, natapos nang ila pinukutay sang naigo na si Sergeant Heron sa pusod o kung sa tiyan, Bombo Jaire, kag gimpatindo o papungko siya sang suspect, no, kaging buligan. Tamtang ang asawa naman ni Sergeant Heron, ara malang mo Jaire sa salakyan. Wala siya makabalo nga nagapinukotay na gali ang duwa. So nag-responder lang siya sang nakabati na siya sang lupok, no? Amo to dayon, dugay pa makaabot ang ambulance kani, no? Doon una pagurusing ang mga kapulisan. So mo Jaire, amo na yung panisayon, no, sang witness sa shooting incident nga natabo sang kagabi dito sa Hisusa Heights, sakop sang barangay Estefania. Pamatian ta ang pahayag mo Jaire sang witness nga si Alias Dorting. Kaya pag sulod sang radio atras, kaya kilala. Gulpi sa atras yo. Pag gulpi atras, timing nga mo pagwa ni Reggie. Gabantay ba di? Tapos ni Reggie, ano naman? Amo lang to, pagkakan niya, ano na nga. Pagkat siya gagawa karon. Amo to karon na skill. Ang si sir na Nga ang pagambal ni Reggie nga ano naman? tunog do akig la. Pero tapos nagbalik sa kiri, lang gulpe man pagwa. Tapos pagwa to sa kiri, balik. Si yan na sila kang ibili nga to. Babalabag pa sa dalan. Tapos nagambal si Heron, si Reggie yan ang sulod. Kag nagkuha sang sundang. Sa iyagin man hari ng sundang? Oo. Dason? Tapos ang nagkagawa siya, bayo, yung sok-sok ya. Tapos ang pagsokbit sa sundang niya kay kalaba, yung sokbit niya, yung sukpan laba. Tapos na pagwa hindi timing na balik ng pulis. Nagsiling dayon ang pulis nga. Ano ka? Gagaw ka ron.
Ano na si man, pintampuyong na yun. Kadwaya tampuyungan mo ito nagdarede si Reggie. Nagdarede yun daw. Nagsiling na yun. Na kago sa imo. Nagpanalis lang, pukutay, ginagawa sa Pero pulis. mayroon na nga daan armas si sir sang nagapabalik di sa. Huwag ko yakita. Wala ka kita nga may ginakapen sang armas. Huwag ko kita. Ang kutsilyo lang ni Reggie, among ginaagaw nila. Ginagawan nila. Okay. Bali, pagbalik ni sir, nang ang kutsilyo ni Reggie, nagkatutok na nga daan sa kay sir. Hindi, gintukapan niya si Reggie. Tampay danay, tapos mo pagbas ang kutsilyo. Oo, dason. Gingabutan si Reggie, kag ganduson mo. Kaya na igo, kaya dakop niya kamot. Pagwa na, paglupok, muto nga nagwa ang dugo sa pilas niya. Kaya sa pusil bala o sa issued firearms ni Sir, ni Sir Herod, saan ang yung pagwa? Saan nakuha ng kutsilyo? Okay. Nakuha ang kutsilyo, ginalala ito ang kutsilyo niya. Ang bidorya sa tigulang daw, bidorya sa bata niya. Anong plastada din nila? Magaanay sila? Pukutwa sila di. Gagawin sila? Oo, si Reggie. Sa pag-agaw sa kutsilyo, nagkaya si Reggie. Oo. Pagkaya ni Reggie, nakasinggit pa si Reggie na kay papang na palawag sa akin. Pang, buligi ko, kay may armas siya. Muto pagka sila yung may armas, daglupok. Si Reggie, may inib na siya? Walang ko kabalaw na, kaya pagbugtaw ko daw. Para sa dahil mong sadang matong natabo nga. Pero, saan oras sila nagkakaray ni Reggie, kagsang pulis? Wala igid nakilala nga, pakaisa na sang tag-iya. Huwag ko kabalo ya kung kilala si ni Reggie nga pulis na o kung huwag ko kabalo kung kilala. Kagab ilan sila nakita niyo? Di, walang ko kabalo. Pila na nakabulan, di ka ubra si Reggie? Or tinuil? Mga 8 na kabulan. 8 ka na kabulan. Sa sulod sa 8 kabulan, nagtumakay na sila ni Sir Herod. Wala. Wala. So it means hindi ka kilala, basta hindi ka kilala. So ginsita niya, pagsulod sang pulis, ginsita niya. Oo. Sang pagkapot, sang kutsilyo nga gagawa, sila nagsiling si ang pulis nga, ikago ang ginayatan mo na, buyi. Pulis ni. Pero kapukutay na sila. Oo. Dali lang din, sir. Ang asawa sa pulis, kumukod yaman. O, ara sa... Tingin sa'yo na yung pag pinukutay. Pag pinukutay, ito yung asawa yan, nabilin sa salakyan. Nabilin sa lakyan. Wala sa kabalo nga pinukutay na digali. Why? Saan lang saan nag-responder si asawa? Ay ba na? Saan paglupok? Paglupok na? Oo. So, doon nag-ano sa paglupok? Nagpalapit di. Oo. Si Reggie, ya? Si Reggie, diya kaduga lang nga nagapukutay pa sila, paglupok, gapukutay. Masama ni Reggie, sir. Ginbuligan niya pa kuno ang si Sir Herod. Oo, kay si Ron nag-untayan. Oo, tingin buligan niya magito. Nag-untayan siya nga niya, buligi yung kay may pilas ko. Pero nakita ko yan, nagamahan mo na siya, si Etienne. Ginbuligan ni Reggie, ginpapungko. Butugan sa niya, ano ka? Si? Ang babagis sa Herod pagka, si Reggie, yan pala niya. Di ang pagkatapos na to, nag-abot na tayo ng ambulance. Why? Kadugay lang maabot. Ang dugay ang pulis. Ano ka di ganitay? Galublak mo di. Di ka na yung kaya pagkatabo, ged. Di ka na yung Dra ko katindog. Dra ka katindog. Tapos ari di sila. Dra sila ga biro ng tugod. Nang tukatan niya si DJ. Kadawag niya tukatan. Ito nang dirili si DJ. Ingabutan niya ni DJ. Kaya ko na yun. Sundang. Rekta Handos. Mamo Jaire, sa nabatian ang panisayon sang witness nga si Alias Dorting. Mamo Jaire, ang ila sining ginapahuwayan bala. Malapit lang sa area kung sa diin nagpinukutay o nagpukutay ang duha, ang biktima kag ang suspect. So Mamo Jaire, according sa witness, wala sa makaibalo kung nakainom ining si Reggie, no? O kung ang suspect. But kagina, pag-abot naton sa area, niyara nakasugid sa aton nga isa man niya kaupod nga
nakainom ini siya, Bobo Jaire. Amo na no, ang mabudlay no, basta yara, bala bang bugray sa impluensya sa nga makaulubong nga ilimnon, bala kay kung kaisa naga, ang tono, bala bang bugray, do gagwa, bala ang kaisog, bala tidito, maguro na impito, ining biktima, bala sa unaya, bala nga pagsita sa salakyan. Yes, Bobo Jaire, kag according man sa kagina, sa nasugid sa aton nga nakainom, ang suspect, may ara man kuno dutay nga doon nakainuman si Sir Hiron. Pero alleged information pa lang ina, Bobo Jaire. So, Bobo Jaire, inapaidalom, no? So, sa karon or subong adlaw sa autopsy, ang lawas, no? Ni Sir Hiron. Kag wala pa kita sa information ko ara na kay posible subong adlaw, no? Nagabot na iya sini nga bangkay sa ilang balay, no? Kag Bobo Jaire, ang atong sini nga mga kapulisan atong matokagina nagpatigayon man sang follow-up investigation sa area. Mera pag-isa nga naka-witness, no, sang insidente apang wala nakuhaan kay tungod alang-alang kag ining si alias Dorting, no, bag-o lang siya nakabugtaw siguro Bobo Jaire kay hambaya napagwaya mo na bala. Oo. So Bobo Grace, mayara ka man sa nga interview no sa hepe sa nga Bacolod Police Station 6 kung ano naman yung ipagkilala sa biktima. Yes, Bobo Jaire, may ara kita sing pagpakig-angot, no, sa hepe sang Police Station 6, ang commander nga si Police Major Leo Estopa, kag ginsay-saya man kung ano ini nga klase sang police officer ining biktima nga si Police Sergeant, no, or Staff Sergeant Benji Hiron. So, Bobo Jaire, according kay Sir Estopa, nga maayo, kag maid-id na klase sang traffic investigator ang biktima. Kay ini siya traffic investigator, Bobo Jaire. More or less, mga 5 years, no, nga nag-serve siya as traffic investigator sa Police Station 6 sa siyudad sang Bacolod. So, Bobo Jaire, bisan nga last year lang, no? Last year, January, nga nanginhepe dira si Major Leo Estopa, wala siya may nakita nga problema sa biktima. Kung negative wala performance abi na pakita. So, maayo man ni gani ko, no, sa iya mga upod, no, nagarespetar man siya. Kag, di ba kay traffic investigator, ti mera sang pag, wala sa nalayo nga, ang duha ka mga parties nga involved sa vehicular accident nagalalisay ti ganahimo gid ang iyang very best, no, masettle, no, ang duha ka mga parties ti maid-id katama ang ining biktima sa iyang obra, no, bilang isa ka traffic investigator. Kag Bobo Jaire, nagambal man, no, ang atong sining hepe sa Police Station 6 nga nakibot sila sang natabo sa ilang membro kag nagpadulong sang dayon sa ospital, no, para i-check kung matuod manggid ang nabatian nila kag para man nga malalayan ang asawa ni Police Staff Sergeant Benji Hiron na isa ka BJMP personnel. So Bobo Jaire, nagakasubo gid ang Police Station 6 kay nabawian gid sang kabuhi si Police Staff Sergeant Hiron, no, papadulong gito sang hepe kag pila pa nga mga upo nila na police officers. So pasalig man nga maghatag sang assistance, no, ang Police Station 6 kag amo man ang BCPO Bobo Jaire, financial assistance o kung ano man da ang kinahanglan sang pamilya. So ang aton nga hepe o city director, no, sa BCPO ang nagambal man nga asikasuhon dayon kag ano mga kinahanglan sa pamilya ihatag, no, kag i-guide gid especially masubo nga tion ini para sa ila Bobo Jaire. So Bobo Jaire, pamatian ta ang pahayag sang hepe sang Police Station 6 na si Police Major Leo Estopa. Sa Bombo Carla, mayong hapon sa mukal sa tiklap ng isang Bombo Radyo. Bali ako na sang last January lang sininga year ang atang pagkilala ni kay Sergeant Heron, isa ni siya ka
Mayo man kag may id nga traffic investigator ni more or less nga rin siya nga mga 5 years na ni siya nga na-assign dira sa Police Station 6 as traffic investigator. Pero sa akon nga tiyon or time ko ni nakita ni siya nga Mayo ni siya yung Sir, regarding sa raid naging sa patigayon mga upod da magdeal sa mga upod niya kag respetar gini siya. Kag isa pa kita nakibot man kagabi amo to nagpadulong man kita sa ospital para ma-confirm nato dito kag maalalayan man tong iyang asawa. Galing lang amo tong tinion nga wala na to ni inspektar nadulain sa sang kabuhi. Abo mo Carla? Yes, sir. So, sir, wala man din siya, sir, kontrat? So, para sa akong pagkabalo, wala na siya kontrada. So, natural lang na yan sa mga traffic investigator, sa mga traffic investigation na both parties, isa wala ganyan ay. Yes, sir. Kaya mo sa ginasettle na or may mga aral na mga apprehension, pero parte na sa obra niya man. With regard sa personal niya nga side, sa ako niya pagkabalo, sa time niya wala na din siya complain or ano kasi nga kilala ko na siya nga Mayo man nga police kag maidiit ni siya Bumukarla. So para muna tigin napatugyan na niya sa Police Station 4 kana wala mga investigasyon nila ang hamon lang gid yan sa subong dugo sa mon nga station na nagakasubo gid kag mayara naman kami ng mga either tag kami ni isang amon nga assistance pagi man sa pagkadto nato ni possible karon ni haya naman ni siya kaya nga aton nga si Director Gina kay Colonel Martir personally kinagkadto kina sa police station kag amo to nga nag-instruct sa aton nga i-asikasuhon pag buligan gid ang nabilin niya nga pamilya. Okay. Yes, sir. So, as a hepe, sir, no, sa Police Station 60, ikakasubo niyo gid ang pagkadula sa inyo, hindi isa ka tawo, sir. Yes, so, nakabing naman natin nga pamilya naman ang ng mga personnel. So, isa pa si amo na dako man nga nadula sa Police Station 6 na amo na isa ka personnel man namon. Yes, so, nga pasalamat man kami sa mga porta, hindi lang gid sa Police Station 6 kundi man sa mga nasakpan namon kag sa mga kilala man ni Sergeant Jaron nga amo na sa Biaksang Kasubo at amo ni nga aray kami Japon na magtulong man sila sa tiyak na amo ni Tabo. Mamo Jaire, so wala gid sang complaint no against sa biktima ta kay isa gid ka maayo nga police officer sa Police Station 6 kag actually Mamo Jaire may kagina no naggambal man sang iya nga statement wala lang gin-record no apang according sa iya nadobra man to sa Lublacan according sa iya nadakpan siya kuno nga nagabaylar sang minimum health protocol wala face mask so ang nagbulig sa Mamo Jaire nga makagwa siya amo ni ang biktima si Police Staff Sergeant Benji Hiron. So, asan to, magani sa payag sa Hepe Bombo Grace, no, nga maayo man nga personal ining biktima. So, masubo, bala Bombo Grace, kay maskin guro ang suspetsado, wala gid siguro, bala sang may luyag, balang matabo ini, kay wala mas laguro naglaom, bala nga magluntad gid sa paglukpan na, yung pinatsanay, ining ilang balang kuntani nga painitay nga duha, no? Wala man mo Jaire plano man tani nga mag-anay sila, magsakitanay or maglambot din sa patsanay, no? Kaso kay nadala siguro sang pwersa, kaya mo na nga naglupok ning issued firearms ni Sir Hiron, kag siya man ang biktima, Mamo Jaire. Kay kapangaman man sa mo kay may sundang nakadala, ining suspect. So, napasakaan na sa nga kaso Bombo Grace ining suspetsado? So sa pagkabalota Mamo Jaire, bukas pa nga adlaw, no? Pasakaan kaso, but ato na nga i-check kung nakapasakaan na bisubong, no? Dari man kita di. O kung wala na buwas Mamo Jaire. So i-check ko lang after sa atong sining nga programa. So Mamo Jaire, papas ko na lang isa ka bypass operation ang nagluntad sa Barangay 8, no? Spesyalmente sa Puroknara, Baybay, nga patigayon sa Police Station 2, kag nadakpan ang isa ka lalaki nga anay preso sa illegal nga droga, nagbalik naman subong sa presohan si Mike Sigunla, no? 53 years old, kag residente sang sambit nga lugar. So Mamo Jaire, nakuha siya tanan no kabilugan 60,800 kag may kabugaton
nga pulo ka mga gramos, no? Ang suspected siya kag nakuha pagod sa iya ang pila ka mga drug paraphernalias. So, pambotsayre, ini siya karon sa position 2 kag magapangatubang naman sa ang mga kaso, no? Nakaangot sa RA 9165. So, ang iya sining background, 2015 siya na dakpan, no? Pag 2019 nakagwa siya kag nagbalik naman, no? Kaya sa kabalo monitor sa gapon sa mga tropa ta kag sa mga barangay officials kag actually patigayon pa ni sa or gipa-undergo pa sa drug testing kag nag-positive gid siya. Pamojayre. Sa pamatian, tama mo ang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendo. Suspitsado or subject sa operation nato naman ni si Mike Sigunla Rivera, 53 anyos, taga Purok Nara, Baybay, Barangay 8, Bacolod City, no? Kaupod naton ang operatiba sa CIDG Bacolod sa pagpanguna ni Police Major Edgar Tito Nico. Nakapatigayon kita sa isa ka transaksyon sa aton suspitsado. Nakuha sa paghinakop sa aton nga suspitsado ang ginabulubanta 10 grams nga may estimated street value of 60,800. Sa karon ari subong ang aton nga suspitsado sa kustodiya sa aton istasyon. May record ni ang aton nga suspitsado, year 2015 siya una nadakpan sa paglapas sa RA 9165 section 11, 5 and 12. Kag nakagawa ni siya sa year 2019 around mga March nga bulan. So ara sa kustodiya sa aton nga mga barangay kagawad sa barangay 8 nga ginamonitor siya sa pag sa iya giho sa iya nga pagpangabuhi kung ga-engage pa Japon sa illegal drugs. Kag dira naton na ibaluan nga may informasyon nga nakuha kita mga more or less mga 1 week naman nga monitor naton siya nga ga-engage sa drugs. So pagi sa aton ni confidential informant nakapatigayon kita sa isa ka operasyon sa magapangatubang siya sa kasong RA 9165 section 5 and 12. Dira lang gatulotambay gablabligya kung ano da ang mga mapartahan niya kaga isa gid sa source of income niya subong pagtulod sa illegal na droga. Sino sa iya wala siya kuno bata kay may kalipin siyang nga balo. So amo na ang ginopod-pod sa mga ang balong babae. Gagamit man siya. Ang ano? Gagamit man siya. Ang atong suspect. Oo. In fact, suno sa aton nga nakuha nga informasyon sa aton barangay Kagawad, gin-test ni siya, gin-drug test na sila kag nagwa nga positive siya. So, gina-process man nata na isang barangay nga ibalik sa Bambo Grace? Yes, Pamojayre. So, mo nang pahayag, no? Nga gikan sa aton sila nga hepe sa police station to nga si Police Captain Paul Vincent Pendo. So, Pamojayre, iban pa nga mga report regarding sa lumos, no? Na senior citizen sa Banmos ng Calatrava kag sa isa ka successful nga operation via mobile patrol sa Banwas na Castellana, buwas na lang, no? Pamatian pa aton nga mga hepe sa duwagid ka mga banwa, Pamojayre. Sige, Bambo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Pamojayre, ini si Bombo Grace din na ba nag-report live sa Police Station 4 para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok na sa aton nga Facebook Live. Kaya sa Family Prado kag kaya Sir Roland Canson maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Inyang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work
that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace
world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are